paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This Action Reports, first portion.
Mga preska nga mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 16 na bulan sang Disyembre tuig 2020. Uy, siyam kaadlaw na lang ang nabilin Pasko na. 16 dias na lang i-welcome na naton ang tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginpangunahan ang inaugurasyon sa Nokpo Kapanalig Hall. Gobernador nagpreside man sa meeting sa Kapitolyo angot sa proteksyon sang mga kabataan. Adjusted curfew hour sa Bacolod ginpatuman na umpisa subong nga adlaw. Baton stick gamiton sa pag-maintain sang social distancing kag hindi pwede magamit sa pagbakol sa wala nagasunod sa health protocol. Top 6 drug personality sang Tubuso PNP patay matapos ginlutang sa siyudad sang Sagay. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ari na. Gina-require na ang tanan nga magsoksok sang face mask kag face shield sa kada pagwa sa balay. Ini handom sang gobyerno mapahagan-hagan ang paglapta sang COVID-19 subong nga holiday season. Inanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pahayag isa kaadlaw pagkatapos sang pagsapol sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Sadto, ang gobyerno naga-require lamang sa pagsuksok sang face shield sa pagsulod sa establishmento. Sa karon, istrikto na ang gobyerno nasyonal. Kag ini, ginpaalinton sa bilog nga pungsod Pilipinas. Hindi ka na pwede kagwa sa tagsa ninyo kapuluyan kung hindi komplito ang ginasoksok nimo. Face mask kag face shield gid ang kinahanglan. Bisan magwa sa puluyan, bisan sa diin man nga bahin sa mga dalanon, dapat komplito ang duwa nga gina-require sang Malacañang. Magluwasa pagsulod sa mga mall kay nagligad to kundi ang gina-require lang magsulod ikaw sa establishmento komersyal, kinahanglan naka-face mask ikaw, naka-face shield ikaw. Karon ya, bisan pagwa lang sa puluyan, bisan sa mga dalanon o diin mga hilit-lihit sa among syudad Banwa, kinahanglan kompleto ikaw sa parapernalya. O kon, posibilidad, base kon sipiton ka sang aton mga otoridad. Amo na, ka-strikto subong ang aton sini gobyerno. Nga kay may pananawan ang pila ka mga sektor nga posible magasaka ang kaso sang COVID-19 sa bulan sang Disyembre bangod sang madamo nga kahiwatan. Sa likod nga ginadumili ang mga Christmas party, ginadumili ang pagtilipon-tipon, apang hindi malikawan nga may aragid makalusot nga pila ka mga pagtilipon-tipon, Christmas party kag iban pa sa pila ka mga pribado nga mga lugar, pribado nga mga puluyan nga hindi ini sakop man sang aton otoridad nga sudlon bangod pribado ini. Dinalikawan gid, hindi gid maghiwat sa kung ano nga parte. Posible sa sulod sang puluyan, pamilya lang
ang pwede. Bisan gani pamilya, ginadilian nga magsulusing along bagod masyado kadelikado ining pag-agsik sang laway bala. Kay puwerte ko maglaton ang COVID-19 paagi sa laway. Kung ang isa may ara na nga daan ginahuptan nga kagaw kag pananglitan magsulusinggit ini siya dulo debate kamuda magsulusinggitanay kamuda disgrasya gid kay kon magtabog ang laway amo ina ang halinan nga madali kamalatnan sang COVID-19. So amo ini ang pinaka-istrikto subong nga ginapatuman sa holiday season. Kung sa bagay, wala man kita perdihon kung tumano na ito nini. Bisan gani ang aton tradisyon, guba na eh. Ang aton sini ahinsya sa ikaayong lawas, bisan ang pagdungan kaon, ginadumili na kung pwede man lang. Nga hindi magdulungan bago delikado. Tigaling, sa nasiling ko na, ang kostumbre naton ginubagid sang COVID-19. Dumdum kamo, bisan kamo nga naga-monitor subong, eksperyensya niyo na sa aton katigulangan nga sa tion sa pagkaon kinanglan tililipon. Kon ara malang nagatipon sa sulod sang puluyan o kon ang iban sini ato sa iban nga kapugsuran pwede sir hindi ini mapatuman. Di kalabanan subong nga mga kabataan ng iban ato na sa iban nga kapungsuran sa pagpangita sang maayong palangitanan greener pasture bala nga makabaton siya dako nga income. Pwede sir hindi makadungan. Sa karon pwede man lang hindi man na malain kung tumanon ta. Kinanglan magkaon na pwede man na nga 2 antaranay lang, 3 antaranay lang. Pagkatapos kung daw damo ang sulod sang panimalay, pasunod lang. Tumanon ta lang. Di kalamanan sa pagkaon, dira nag-istorya mo. Dira kag nagasinabtanay. Dira kag may pila ka mga tupiko nga ginatalakay. Di suno sa aton ahinsya sang ikayong lawas, basit dira masugod ang ginatawag kagaw. So, puwerte no? Din kakita niya nga amula ni siya ang COVID-19 nga nagguba sang aton sini kostumbre sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kabay pa, pangamuyo kita. Kaya daw ara na. Ara na gid ang vaksin. Ara na gid ang bakuna. Makabakal na kita pero una na ang lagko kag manggaran nga mga pungsod 80% gintipo na nila, nabakal na nila, ang nabilin 20% na lang amo ng siling sa aton pungsod kag Malacañang posible makaangkon kita baksin next year pa sa bulan sang Marso tuig 2021. Wala kita gimahimo imol kita mo. So hindi kita kalabi dayon. Lain sa mga iban nga pungsod, ang Canada do kumpito na libre pa kay ang manggad porte pwede makabakal linibo-libo nga baksin kag ipanagtag kag itoslok sa mga pumuluyo libre. Di porte ni nga negosyo. Kung sino man ang nakatukib sining baksin nga ni, Russia ka man, China ka man, Amerika ka man, dako-dako ini nga income. Hamak mo, ang bilog nga kalibutan mangin customer mo. Kon ang baksin nga imo na tukiban 100% na nga epektibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang aton mga kauturan? 10 minutos nakaligad ang korpyo. Pero daw alas 3 na bala mo. Sang kaagahon, masugod ang tapos korpyo, bangod karon nga adlaw, masugod na ang Misa de Gallo. Kamusta na ang kasimbahanan diri sa Bacolod? Amoy na karon ang tutukan man kaglabayan sa aton patrol, idulong nila ang unang misa. Kagabi may misa na. Karon niya panugod sang Misa de Gallo. Kagabi simbang gabi.
Kamusta na ang aton mga kauturan, kabugtawron, ang iban ara na sa simbahan, kay kaina alas 3:30 posible nagsugod na ang una nga misa. Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Inatanan, idulong sa aton patrol karon nga kagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subo nga kagahon ang aton mga kauturan ang nag-attend na sa Santos nga misa para sa nahauna nga adlaw sang Misa de Gallo. So, ari diri subong sa San Sebastian Cathedral, Action Fred, ang pila ka mga kapulisan, mga barangay tanod, miyembro sa Bureau of Fire Protection, kag iban pa para sa pag-checkar sa mga sumilimba subong nga kaagahon. Ay nami Action Fred, no? Ang feeling temprano pa naka-attend na sa Santos nga misa ang aton nga mga kauturan. Masako Action Fred sa paglibot ang pila ka mga miyembro sa Philippine National Police, especially sa Bacolod City Police Office, sa tagsaman ka mga kasimbahanan, fielded na sa sining kaagahon sa pag-attend sang Santos nga misa. Even ang mga traffic enforcers Action Fred subong aga ang ari naman na dire, no? Action Fred, medyo mahinay ang sulod sang aton nga kwan subong sa aton nga pictures video nga ginpadala kay connection Fred, but anyway dugay basic ara na dara sining aga excited kita Action Fred. Kamusta na ang mga sumilimba? Ang sumilimba subong nga aga Action Fred, subong nga kagahon sa pagkadamo, no? Sa pagkadamo ang magluwas nga ang mga sumilimba nga ara sa sulod sang San Sebastian Cathedral, subong nga aga Action Fred, ari man sila sa sagwa na mismo, no? Along sa dalan sang Rizal Action Fred at sang San Sebastian Cathedral, portion Action Fred sang dalan sang Gatuslaw, kunti sa may portion sinikag portion man sang Salangi, butangan sang Baral, para hindi makasulod ang pila ka mga salakyan kaysa sini nga tinion ang pila naton ka mga kauturan ang ara na mismo sa sagwa mismo sang San Sebastian Cathedral sa siningaga makitanta. Action Alvin? Yes, sir. Kamusta sa panilag mo? Mga social distancing ginasunod man? Ginasunod Action Fred, no? Ang social distancing ang ginapatuman kaga ginasunod subong nga aga ara na Action Fred, nakasunod na ang isa pa lang, no? Base ang ikaduha makasunod naman dugay-dugay. Ara makita naman Action Fred, no? Ang social distancing ginapatuman mangiban kasuksok sang face shield. Banan man Action Fred, ang suksok man ang medyo halos tanan, no? Kasuksok sang face mask. Pero face shield sa karon wala pagin siling biyang nagsuksok tanan sang face shield, especially ang ara sa sagwa. Pero antes ka man makasunod na Action Fred, ang health protocol ang ginapatuman man subong kaagahon. Kay ni Paris ang unay ang halos unang simbang gabi kinapiktanan sa tikit lambala sa pagkadamo, pero subong at least kabalo man sila kag ara man ang presensya sa mga kapulisan, mga miyembro sa Bureau of Fire Protection kag iban pa ara sa sagwa sang simbahan kag nagapatuman of course naga-remind sa aton sining mga kauturan for sining nahaunang simbang gabi Action Fred. Action Alvin? Yes, sir. Subong kung iba mga face mask wala sa face shield, sigurado buwas kompleto na kagin mando na sa Malacanang bisan diin ka man nga lihit-hilit kinanglan kompleto ikaw, may face mask na, may face shield pa. Yes, sir. Amo na ang pagpatuman kag mando ba nagikan sa presidente, although iniyang unang gin pabutyag kagin buyan nga tinaga man ni Secretary Harry Roque nga dapat may face mask ka na, may face shield ka pa. Hindi ayan mabudlay Action Fred.
hindi yun mabudlay ang may-ari kaniya, may face mask ka na, may facial, di ka pa. Di mabudlay na on the part siguro sa nga iban. But let's see, no? Kumbala, buwas nga daw man, kaga makitlan man ito nga halos ang tanan nagasuksok na sa nga face shield, kaga face mask. Hindi pwedeng hindi ka magsunod eh. Kasi kung dakpon ka, amo na action na Fred kay national na ni kagati on department sa mga kapulisan basi bala action na Fred nga on department sa mga kapulisan ginapatuman o sila mismong nagapatuman sila kay dapat hindi lamang mga kapulisan gapatuman sini kundi halos ang tanan magpatuman sini action na Fred, especially ang pagsakay sa mga salakyan o masakay ikaw sa mga salakyan di pasahe kag iban pa although sa mga bases action na Fred kag iban nga mga malls hindi na sila mapasulod sa imo kung hindi ka magsuksok sang face mask kag face shield. Kung may face mask ka ngayon mong gwardiya, pwede lang pwede kasulod, mambal man ang gwardiya action Fred. Sorry, pagsulundan, TOY man mahimo. Dapat may face mask and may face shield. Action na, Fred. Action Alvin, Yes, mangkotlad ko kundi subong gasugod ng misa. Yes, sir. Dugay-dugay pagkatapos misa, sigurado mabulos ang masunod ng misa alas 5 sa kagahon. Correct, Mangkot ako sa imo, kamusta na sa gwa subong? Ang Ara na mga basar, may mga baligyan da, kape, taho, puto, o kung ano pa da nga mga palamahawon. Muna ang aton pagka-istoryahan man aksyon na Fred. Subo nga aga makitanta ang puto, may bingka na nga ginahan ay sa atubang mismo sang San Sebastian Cathedral. Kape, ara naman aksyon na Fred. Ang bazaar, diri man sa kilid sang Bacolod City Public Plaza, ang naplastaron man sa sining aga aksyon na Fred. Ang mga di ba lang mga kiosko na sa atubang no sang San Sebastian Cathedral, although sarado pa ang iban, pero sa area naman sang Katuslaw bukas naman action Fred ang ining mga kiosko. Ang biyahe subong sa salakyan, sako na. Ang biyahe sang salakyan action Fred, ara naman no, nag-amat-amat naman na plastar sa sining aga ang ining ginatawag ka biyahe sa mga salakyan di pasahe. Pag may naglabay diri sa dalan sang San Juan action Fred, ang halin sa area sang barangay Banago. Magluwas diri action Fred sa likod sang San Sebastian Cathedral, sa may dalan sa may Basiwa wala dampi action na Fred. Araman ang mga kapulisan nga nagabantay sa sining kagahon sa pihakman action Fred sa damay dalan sang Rizal may pulisman sa sulod sa may dalan mismo sa Rizal tubang sang San Sebastian Cathedral ari man ang mga katapo miyembro sang Bureau of Fire Protection bisan diin lang may mga kapulisan kanami gani action na project sa sining todo bantay oo bago lang natapos action na Fred ang Santos nga misa first mass ini action na Fred nag-umpisa mga 3:30 nag-umpisa ang Santos nga misa and pag-abuslan ini sang another mass na naman no diin subong kay komo diri ang batsagan mo na gid kay diri action na Fred mabatsagan na ang spirito na gid sang Pasko. Ang aton mga kapulisan gani masako man sa pag remind sang social distancing. Kape ari na action na Fred, pabingka kag puto mangkuton tabi kong tagpila ang ila sining puto. Tagpila subong nga puto to? Taglima subong ang siya na Fred. Ang puto mang pagluto sini may bagas babaw, may araman bagas talom. Taglima. Bingka na bingka. Bingka. Namit ang bingkaya kay subong ginaluto na siya. Pag-abot na ginainit pagid. So kung magbakal ka, mainit-init pa. Init-init pa. Timing ni sa mga utod kapag ulang nakagawa sa simbahan, mabaligya sila kung mapakal sila basining bingka
At the same time, of course, dala na pasalubong eh. Ang namin man reaction na, Fred, kay social distancing man, kay may police man gabantay, no? Kung tabi, Madam, tagpila ang bingka, ma'am? Tagpila ang bingka? 5. Lima man aksyon na, Fred, no? Ang bingka. Yung puto ya, 5, ang bingka, 5. Init-init pa aksyon na, Fred. Sa sininga aga. Kita man kita kagina, may kapihan kita nga lalabi. May taho mga baligyada? Ha? May taho man? Ay, taho. Oh, may taho man. Tagpila taho. Pulo, sir. Ha? Pulo. Tagpulo aksyon na, Fred. May lang taho. Oo. Ang taho balo ka nga na pagabay nato ng aton sumilimba kag publiko, kung mag-inom na malang kamo taho, kaisa ina siya sang ginatawag naton tambal bala. Makapian-pian sa ginatawag nga paglaton sa COVID-19. Yes, aksyon na, Fred. Kasi gusto mo, mga kabataan, di, kay tinagupod man sa Santos nga misa, may baligyan na di, hotdog. Magsiling ka aksyon Alvin nga kabataan, may mga kabataan nga ra subong sa sibahan? Sa aksyon na, Fred, no? May Mga pilang pagidaron? Estimate ko, pagidaron sa bata ni, mga magsala, mga NWP, or may-ari man direction na, Fred, nga taga 12, ang bata. Pila na edad mo ganito? Pila ka na? 10. Oh, 10 aksyon na, Fred, no? Oo. Oh, 10. Oo. Amo pa ng question naton kung bala pwede ang kabataan. Klaro tangadaan nina. Aksyon na, Fred, no? Ma'am, tagpila ang hotdog? 15. May raman ta 20 lag ko. Hotdog action, Fred. 20 lang ang dag ko. Nakadlaw ka gidaw? Ah? Aksyon Alvin, dumdumon mo nga astubang ka sa sibahan. No? Oo. Santos. Halong-halong ang sungad. Oo, gani man. Hotdog, may-ari pa di reaction na Fred kato kita sa may kapihan lambi, no? Kung bala, pila ang serve sang pag-serve sang kape, may araman aksyon na Fred nga pag-serve sang kape, ang bili is 10 pesos. Kung bala may tag 15 pesos, dala na ang kapo. Si Madam, kung ma-order kita kape. Kaya mo ng mga naglaligad, aksyon na, Fred, sabihin sa mga tradisyon, na may araman ga-serve sang kape. Ma'am, tagpila ang kape gani, ma'am? Tag 12, sir. Tag 12. Tag 12. Stick na ni sa aksyon na, Fred, may araman sa sachet, no? Amo ni ang mga available sa karon. Pero, bisan the reaction na, Fred, sa may lamesa, i-observe man gihapon sang social distancing. Ang mga lauman mga 4:30 mag-aumpisa man siya na, Fred. Ang Santos nga bisa second mass na kay ang ang nami di reaction na, Fred, kay malingaw ka aga pa nga damo na sang mga tao excited ang tanan. By the way, action na, Fred, ang Misa de Gallo para sa aton silang mga kauturan, the first crow, no? Nahauna ining pagtukturo og sang manok kag ate mo ng galyong misa sa sabayan man sang misa sa pagi man sa ato sining mga kauturan action, Fred. Ang mga sining ginatawag ta bala action na, Fred, nga may trumpawan bala nga mabatsagan mo man kay may mga kanta ka na mabatian mga Christmas songs sa sining aga bisan gani siguro batian mo sa aton sing background nga sa sagwa sang San Sebastian Cathedral may trumpa or para mabatsagan mo bala nga misa de Gallo umpisa sa adlaw na sang Pasko. Action na, Fred. So para muning pila ka mga observations karon ang patrol sa intilgi lamang madugay mag-umpisa naman ang Santos nga misa second mass na ni action of Fred on the part diri sa area sang San Sebastian Cathedral. Dibuton taman action of Fred ang pila ka mga kasimbahanan sa sining aga astu sa pagsugalaw celebrate man sang Santos nga misa. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa
sa San Sebastian Cathedral, with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalot, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:26, ang siyam kaadlaw nga misa di Gallo, nag-arangkada na, sugod na, karon nga kagahon. So, ang mga sumilimba, ipasiguro talang ko bala, kay daw nag-report kay na si Aksyon Alvin nga may mga kabataan. Ipasiguro talang ko bala, pwede ang kabataan. Kung pwede malang nga, hindi, no? Ang aton malang basi bala. Kay ti daw ginadilian ang edad sa pagwa sa puluyan, may ara limit ang pang-idaron. Kung sa simbahan, kung wala limit ang pag-idaron, okay lang. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:27 na. Tapos ninyo simba, hapit kamo sa mga merkado, bakal kamo sang sulod-anon, timing gini. Las 4:27, tapos ang nahaunang misa, hapit kamo sa Libertad, hapit kamo sa Burgos, sa mga abierto nga mga palapala, bakal kamo para palamahawon. Sakto gina. Pagkabutlak sang adlaw, ariglado ng pamahaw, ang iban nakapreparar na kadto sa tagsa katrabaho, no? Bakal kamo da. Tululahon bala. Namit kinakon na nakabugtaw pa aga, tapos tula ka bala. Sos, kampiyon. Humigop ka sa baw nga gaaso-aso pa. Ang tinula mo, abi mga ululison, sos. Baklan mo batuan, paitan, tapos sampawan mo dahon, bisan lupo na lang. Ay, sa pagkanamit. Parisan mo prito nga panit ng daw tigi gawa, sos, puwerte. Ang gaserb, gakiay-kiay gid, gatampi tuwalya, color blue, kalain. Puwerte ang pamahaw. Sige na, hapit sa merkado, pamahaw na. Bawa, daw kanamit ikaon na. Daw kanamit pabulos ka magkaon pamahaw ba? Dahila ba kung sulok-sulok? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:28 na. Oy, ang panahon sa pandemya, krisis global kita. Masyado kabudlay sa pagpangabuhi. Bisan ang mga plantador kapag akroy kung manubo ang patubas. Ariho. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Makadamo sila ho. Ang nag-idas na karon nga kagahon. Kay Jean Marie, good morning. Kay Alex Puentes. Kay Corey Bidaha. Kay Ronnie Sidayon Gordon. Kay Ilsa Pabalinas, good morning. Kay Millie Oligo. Kay Antoniette Piliado. Baw, ato siya sa Canada. Kay Uma Lumina. Kay Erwin Gonzales na. Kay Pile Proilan. Kay Bon Peregrino. Kay Imbong Diocampo. Kay Mon Lisa. Kay Jory Montiliano. Kay Martin Aliling. Kay Gangi Isje sa Switzerland. Kay Aida Alunan, morning man. Baw, ari ni siya ho. Ako, maldita. Sa Hong Kong ni siya ga-monitor karon nga kagahon. Kay Vincent Herbulario. Kay Joven Roger Diquet Omalsa. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Pilinora Oliveros. Kay Di Anton Diaz na sang Patria Village, good morning. Maayo lang nga pag-monitor, tagsagid kagkagahon. Dira kay Dilia Liabe, good morning man. Kamusta ka mo da? Okay lang? Karon nga aga? Bawa. Lapit na lang, 24. Kaina siling naton nga subong posible, ginatugdan pa. Nga magwa ka, face mask lang, kung nara sa dalanon. Pero buwas sigurado, o kung karong nga adlaw posible, ipatuman na. Hindi ka makagwa sa puluyan mo, obligado ka nga isuksok ang face shield mo, kag face mask mo. Amo ina ang mando karon sang Malacanang, istrikto na kayo. Hindi pwede. Nagligad to ko ni, magwa ka, pwede lang. Naglagaw ka sa downtown, face mask lang, wala ka face shield. Obligado ka lang kung magsulod ka sa mga mall kag mga establishmento komersyal. Karon niya, ang mando kompleto na. Hindi ka pwede. Siling kung makagwa sa puluyan mo nga wala kasang ginasuksok ka face mask plus face shield. So tumanon tayo ni para wala na bala sang koskos balungos pa nga may mga sinabtanay naman nga magluntad. Amo nang mando dapat sundon nga bangod nagakatahap sila nga posible sining bulan ining holiday season base kon umibwal bala ang kaso sang COVID-19 kay di mapunggan ang pagwa sang mga pumuluyo kadto sa mga mall, kadto sa mga balaligyan, bakal dire kompra dito bangod kay nag-abot na ang 13th month pay, nag-abot ng bonus. Sa nasiling ko, maayo nga palatandaan bangod maibakal ng pumuluyo kag subong man ang mga negosyante mabuhi man nagasirkular ang kwarta pero amlig kinanglan doble-doble. Kaya mo na pananawan sang
departamento sang ikaayong lawas kag pila ka mga sektor nga posible base kon imbes ka sumarurot ang COVID-19 base umibwal ini siya kay pag-abot sang Enero disgrasya base balik kita sa puno. Kabay pa hindi lang, no? Amo na nga ginakatahapan nga amo na nga karon gina-strictoy na para man sa aton tanan para man sa aton ikaayong lawas ay hindi ka mo maglahog-lahog kay kon tapikan ka sang COVID-19 palayo lang sos hindi lahog-lahog pila na ka na biktima nagpositive nga ato na interview sos kabudlay sang sitwasyon. Isa pa kung isulod ka sa mga facility abe kung mga hotel ikaw ya bayad mo. Luwas nga ginakulbaan ka kung nung matabo sa imo, hindi ka katulog, ginabantayan mo nga pagkaga, pagbugtaw mo, duwa ka bagay, makabugtaw ka pa o kung hindi, so sabi mo, gina-mental torture ka, damo-damo na siya na interview ko, nga mga kabyanan naton nga nag-positibo sa COVID-19, niya pare hindi lahog-lahog ba o hindi gid pagpangayua, sos, pwerte kalain, 14 dias sa sulod ikaw sang pasilidad sang bisan hotel pa, may aircon pa, may telebisyon pa, may tanan-tanan kon todos nya hindi daw hindi magsulod sa ulo mo. Sa 14 adlaw lagtaw ka na sa mga pelikula. Temporaryo lang nga malingaw ka, pagkatapos balik naman ang pinsar mo, bosagaan nukos ni man, basi matudas na kuni. Amo na ang nagakatabo kung may COVID-19 ka. So hindi nyo paglahog-lahog Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Bulog taw na si Engineer Mungkada, gabug taw na ni. Si Judge Snap Yamante, si Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Oy, si Paririmiya Saruyo, kapangapi ka na da. Si Raul Alibugas na Longbura, Bertonay, abri na kalanaan niya. Kay Roy Marino, hidlaw man ko kay Roy ba? Kamusta ka na? Kay Pare Erning Hurilia, gabug taw na ni siya. Kay John Hidalgo sa Manapla, Jan, morning. Daw wala sa katukar subong, kay daw wala pa sang maayo nga panahon para magtukar-tukar. Maayos siya magkanta ka magtukar Kay Jerome Solinap, kay Nini Patos Burgos, kamusta ka? Kay Pare Estoy Querido, good morning. Sa mga grupo kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apurado, Jobert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Bunyad Bincula, kay Bibitan, good morning. Sige, si Engineer Naril Bantay, kagwa na ni. Inigo man, no? Pamangkuton sa blako magkita na kami. Porte, amo natin nga maka-experience ka daw, hindi, halandumon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Oy, ang libre nga medical check-up, libre nga that time, las 4:40 na, morning, dira kay Kim Alca Sarmoy Listino. Ginakuan ko lang, ginateleskopyo ko lang ang akon sining nga mga kay Di Anton Diaz, good morning.
kay Jean Olciser. Good morning man. May lang nga pagmonitor kay Rooney Sidayon. Good morning man. Kay Minda Liato. Dugay-dugay kay ang akon nga teleskopyo doon di makita, no? Muna kay kay Vanessa Mayo, baw. Dito sa Minnesota ko no, Tuesday pa lang sang hapon. Sige, 12 degrees. Ba, 40 no? 40 katugnaw sa ilang lugar dito sa Minnesota. Sige bisyo pa nga ko, no? Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Johnny Portiliano, baw. Kay Sparkly ko, no? Sparkly, Porte, reglado. Ano ni nga gasulosaylo ni nga akong armas man? Daw hindi maintindihan. Sige, ang iba nini maghalin, mabalik pa ako pagkatapos ng paid program. Please stand by. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado,
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Action Radio. Ikaulog na ngay, saan ano ang kahintangan? Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54. This time check is brought to you. Lang, ikadwa nga hutong bakadamo sila o kay Rapi Lebran, kay Juni Portiliano, kay Isman Turinya, good morning, kay Elizabeth Balata Gamala, kay Jasmine Roldan Rabilio, kay Gina Parilion, kay Manjo Arnijo, kay Josette Magwad de los Reyes, kay Alex Muntisada, good morning lang. Ariho, sa aton mga kauturan, ang wala sinuptan, kag subong man ang manubo nga baklanay sa ngumay,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Anano ang pila ka mga balita dire sa Bacolod kag probinsya kag subong nasyonal nga balita. Aba, ginahulat-hulat na posible base kon manunuan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang budget para sa tuig 2021. Gareklamo si Senador Ping Lacson sini niya. Kadamo to siyang dapat questionon kung tani sa budget. Arangkada lang dayon. Pwerte ba? O sige. Ulat-ulat to tene. Kini misla gusto nga ang budget sa nagligad ini nga tuig amo ang usaron kinanglan nga mapasarged ang bag-o nga budget no para sa bilog nga pungsod Pilipinas, partidahon ini sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Ang siling sang iban kung malapit ka sa luwag, daw dako gawa partida mo. Pero kung daw medyo malayo ikaw, kadaw hindi ikaw ka partido, suno sa aligasyon base kon mabulubudlay na makaangkon ikaw sang maayad-ayad nga budget. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Morning ko no Pleasant good morning from M&A Refreshment Granada ba? Barangay Payaw. Daw ang panamyaw yun, advertisement ba? Morning de sa inyo May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Kay Jose Griole Tansingco Gayuna, morning man. Kay Ruel Edison, good morning. Gapamati man siya, tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos.
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, kay Bing Bagatila. Morning, kay Mercy Palacios Relatos, kay Philip Lauriente, kay Sinika Mahilomda, kay Dodge Dalida. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson, ginpangunahan ang inaugurasyon sa Nokpo Kapanalig Hall, kagobernador nag-preside man sa meeting sa Kapitolyo angot sa proteksyon sang mga kabataan. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubiha. Aksyon Marlon, please go ahead. May duha ka mga importante nga aktibidad nga ginpangunahan kon ginpamunuan si Negros Occidental Governor Bong Lacson kahapon. Una amo ang blessing kag inaugurasyon sa Kapanalig Hall sang Negros Occidental Police Provincial Office sa sulod sang Camp Alfredo Montelibano Sr. siyudad sang Bacolod. Proyekto ini nga ginapunduhan sang gobyerno provincial balor 5 milyones ka pesos. Nagaserbe ining hall bilang multi-purpose hall para sa mga aktibidad sang Philippine National Police. Kaupod man sang gobernador sa saning aktibidad sa Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda ag ang NOCPO Director nga si Colonel Romy Palge. Sabahin naman sang Social Hall sang Kapitolyo Provincial, si Lacson ang nag-preside man sa meeting sang Provincial Council for the Protection of Children. Sa din iyakin presentar ang mga ginaduso nga plano, ang mga proyekto, programa kag mga aktibidad para sa proteksyon sa mga Negrosanon nga kabataan. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubiha. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na, kay Leo Sukamo, good morning man. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon.
sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Pangapi-kapi ka mo na, Dr. Alp. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita balita naton sa porsa sa aton kapulisan, baton stick gamiton sa pag-maintain sang social distancing kag hindi pwede magamit sa pagbakol sa wala nagasunod sa health protocol. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead.
Action na Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Gin-remind ni Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, Bacolod City Police Office, Deputy City Director for Operation, ang mga kapolisan nga gabiton sa husto ang baton stick kag indi pagabiton sa malain nga hilikoton. Ini matapos ginmando ni PNP Chief Dibold Sinas nga dapat magamit sang baton stick ang mga kapolisan sa pagbintinar sang health protocol. Ilabi na ang papatuman sang social distancing. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, bawal ang close contact sa mga pumuluyo. Rason ko nga, paagi sa baton stick, sarang ini magamit nga matagaan sa distansya ang mga pumuluyo. Agud malikawan nila ang virus nga COVID-19. Sunod kay Manzano, Axel Fred, hindi magamit ang baton stick sa pagpaghampak o kung pagbalbal sa mga tao nga nagbayolar sang health protocol. Kaya kung ini Axel Fred, mapapatudan sarang mapasakaan sang kaso kriminal kag administratibo ang kapolisan. Actually, kina-remind kinaton aton personnel that is a directive from our Chief PNP, General Dibold Sinas, to implement strictly ang pagdalagit sa aton nga mga inatawag naton nga social distancing patrollers na magdalagit sila sa baton stick as a measurement to gauge para at least ma-observe gid ang social distancing sa aton community. As a reminder sa aton nga mga personnel actionary kag hindi lamang aton personnel kundi especially aton mga station commanders to supervise closely gid, may at least close supervision gid sila sa aton mga personnel, especially aton ni mga social distancing patrollers para at least ma-remind sila always to observe kag maintain gid ang balaton nga maximum tolerance gid bala. Kay sometimes hindi man naton malikawan bala actionary nga very stressful na ang aton nga mga personnel tungod gani sa mga activities naton nga ginapanghimo, daily activities, but then that's not a justification para at least makapanakit sila without justifiable reason sa mga quarantine protocol violators naton or health protocol violators. Kundi observe naton always ang maximum tolerance para at least mapakita naton sa community that we are respectful kag respect naton ang aton nga mga community. Kag kung may magamit yung mga sang baton sa pulis naton nga wala nagakasanto, may mga kaso na sila nga tubangon, no? Yes, they will be facing commensurate sanctions with the actionary. Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na, kay Kerpo. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, Philippine Standard Time, las 5:24. This Programe Bakole Mirasol. Uy, sa aton mga kabyanan bala, basi ko may bukol kamo T-size na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 13-25. Una nga bula 13-25. Second draw ikadua nga bula 27-5. Ikadua nga bula resulta 27-5. Third draw ikatatlo nga bula 7-9. Ikatatlo nga bula resulta 7-9. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 102,563,530. Kombinasyon in any order 33, 47, 55, 32, 3, 57. Resulta 658-33, 47,
55, 32, 3 kag 57. Sa ilo kita, 649, jackpot 15 milyones, 840,000. Winning combination in any order, 49, 2, 48, 8, 36, 33. Resulta sang 649, 49, 2, 48, 8, 36, kag 33. 642 kita. Ang jackpot 16 milyones 731,326. Winning combination in any order 18, 36, 17, 37, 35, 11. 642 nga resulta 18, 36, 17, 37, 35 kag 11. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa
dampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat. Philippine Standard Time, las 5:33 na. Kay Jason Alegria, good morning. Bas, toto Frank na Bisaga. Bugtaw ka na Frank, morning da sa bago Dire kita, balita naton sa City Hall, adjusted curfew hour sa Bacolod, ginpatuman na umpisa subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bagag Action Fred, umpisa subong nga kagahon, Desyembre 16, ginpatuman ang mas malipot nga curfew diri sa mga syudad sa Bacolod, umpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 3 sang kagahon Action Fred. Ini kadungan man sa pagpatigayon sang simbang gabi, umpisa subong nga adlaw. Ginpahag ni City Councilor Archie Baribar, ang author sang curfew ordinance. Ang adjusted curfew hours Action Fred ang magalawig lamang tubtob sa Desyembre 31 karon nga tuig, kag pagkatapos sang sining nga petsa magabalik ang curfew sa syudad umpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon o kon sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Samtang nagpahanumdum naman ang mga opisyal sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa mga simbahan nga mag-comply sa mga ginapatuman nga mga protokol. Ang EOC ang natala naman nga magpatigan sang inspection ang sa compliance sang mga regulasyon sa simbahan. Ang simbang gabi kaya hindi din masugod. Alas 3 ang curfew sa curfew sa 16, sa 15. So covered siya. Dapat yan si Bacolod City Councilor Archie Baribara. Halungan gid ang aton nga ikayong lawas ilabi na karon nga COVID-19 pandemic. Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini.
na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon. Philippine Standard Time, las 5:47.
This time check is Morning landa kay Momo Moises, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning man. Diri kita. Top 6 drug personalities ang tubuso PNP patay matapos ginlutang sa siyudad Sagsagay. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May nga action na Fred, gindeklara nga patay pagabot sa ospital ining isa ka kabing drug personality matapos luthangon didto iya sa barangay Old Sagay, Siyudad Sang Sagay kahapon sang aga. Ang biktima ginkilala sa kay Erwin Yu, top 6 drug personalities ang Toboso PNP. Sa pag-imbestigar sa Sagay PNP, kaupon niyo ang Iloy sini, sakay sa tricycle kapag abot sa lugar, nag-overtake ang isa ka motorsiklo, sakay ang duha ka mga suspitsado kaginluthang ini. Nakaangkon sa balamo nga pilas ang biktima Action na Fred, kag naka-recover iya sang 7 tanan ka mga empty shells sang caliber 45 ang kapulisan. Gilayon nga nagpalagyo ang mga suspitsado sa wala na hibaluan nga direksyon. Karon padayon pa ang pag-imbestigar sa otoridad sa motibo sang krimen. Inang balita ini sa Action Brian Mordin report. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Time las 5:53. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Raxidol. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, naglibot sa pila ka mga kasimbahanan diri sa siyudad sa Bacolod si Bacolod City Police Office OIC City Director Police Colonel Manuel Placido kay na Aksyon Fred sa Redemptorist Church. Na timingan ta si Colonel Placido nga nagalibot sa sining nahauna nga adlaw sa Misa di Gallo. Tuno diri kay Placido sa pihak sang pandemya, excited man ini nga makita ang mga pumuluyo nga temprano pa nga nagbugtaw sa pagtambong sang sining Santos nga misa. Nalipay man si Placido nga makita ang iya sining nga mga kapulisan nga nagapatuman o ginapatuman ang health standard, especially ang health protocol nga ginamando mismo sa National IATF. Reaksyon na Fred ang pahayag ni Colonel Placido. Yung lugar, yung kung sila normally pupunta ito pagkakataon sa simbang gabi tulad ng tradition ito. So in-observe pa rin at hindi na lang tulad-tulad na talagang siksikan. Medyo may mga distansya talaga. May, dati nasa labas, nasa loob lahat. Tigit-tigit yun na magkakalayo. May yung ibang upo nasa labas. So, ganoon na lang. Medyo may ibang sitwasyon. Pero nakakatuwa rin din dahil mo, mga tao, yung wala sasakyan, naglalakad sa simbahan, yung may sasakyan, dito sa loob. So, parang nawala. Medyo hindi lang ganoon kasi pero the same, inobserbahan pa rin natin bilang mga Pilipino yung simbang gabi. Aksyon na Fred ang kabahin gid lamang sa pahayag ni Colonel Placido sa dinsuno sa iya. Ang importante diriya nga sa social distancing, pagsuksok sa face mask kagang pagtuman mismo sa health standard, nagapakita nga disiplinado ang mga Pilipino, especially ang Bacolodnon. Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapugaw nga
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong nagkalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, 6:02, standby na
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!